Dekalidad kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probinsya kag nasyon. Second portion, patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes Pizza City na bulan sa Hunyo tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyu nga aton daydayon karon nga adlaw. Kahapon maayo ini nga pagpalayag ayo sang napilian nga presidente si Bongbong Marcos nga maga-display kita sang aton bandera sa Hunyo 12. Makahilidlaw man, no? Wala sang bag-o nga buwis sa idalom sang Marcos administration. Pangabay sa mga driver sa kaplite posible sa masunod pa pagpungko sang bag-o nga administrasyon. Pila ka mga abogado na mahimo magapungko upod sa bago na pilian nga alkalde sa Bacolod, Mayor Albi Benitez. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan. Standard time lasay 38 daw nahidlaw magkuba. Siling sang bag-o na pilian nga presidente Bongbong Marcos nagapangabay sa publiko nga mag-display kita sang Philippine flag sa aton mga puluyan, sa mga establishmento komersyal, sa mga salakyan sa panahon sang Independence Day. Dumduman ko sang una, sang hubin pa ko, daw kanami batyagon. Sa tion nga manugsulod ang Independence Day, makita mo sa mga balay gakabit ang magagmay, mga plaglet na ton mga bandira sang Pilipinas. Tanan nga di pasahero nga salakyan, tanan nga mga pribado nga salakyan, may aragid nga takod nga mga gamay nga bandira sang pungsod Pilipinas. Mga establishmento komersyal, halos makita nimo katahom lang taon bala, nga daw palangga mo gid ang pungsod mo. Malawig nga tinuig na lipatan ini. Wala na nag-display sang Philippine flag ang mga establishmento komersyal. Wala na naton makita ini sa mga salakyan di pasahero kag mga pribado nga salakyan. Mayo kay na dumduman, no? Amo ning siling ko bala nga nami giman batyagon kon may ara kita makita sa panahon nga nagabatyag kita nga kita hilway na nga may mga bandira kita sang pungsod Pilipinas. Mayo ini ang pangabay sang bag-o na pilian nga presidente nga si Bongbong Marcos. Wala ini ba dumduman sa nagliligad nga presidente nga nagayo nga kun mahimo ibalik tang aton tradisyon sa nagliligad nga mga tinuig. Balo ka sang panahon sang yaamay, porteto, tong diktador sa una, tong ginakangilaran blas ang kadaman, nga diktador nga presidente, porteto, pag-abot niya nga gahilapit ang Independence Day, may mando, may mga ekotibo nga mando pa, nga matakod gid sang Philippine flag. Nadula ini, pila ka tuig, pagpungko sang iya anak, liwat gin pabalik. Wala sang malain, ha? Daw mabatyagan ta bala nga hilway kita, mabatyagan ta nga Pilipino ikaw, kung pag-abot sang Independence Day, 12
12 sa Hunyo, may mga parada, may mga nagarinagumba sa dalan, nga tagsa ka maglabay kang kabalayan, tanan nga salakyan, nagawagayway ang bandira sang pungsod Pilipinas. Para sa akon daw, kanami batyagon. Makita bala sang mga ulhing tubo nga amo gali ini ang nagakatabo sang naguna nga panahon sang wala pa sila mabunag. Ibalik naton ang tradisyon sa pagtakod sa mga bandira sa Hunyo 12. Subong pa lang pwede na no? Samtang kapasulod kita sa June 12. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. kaya Kasi tumakami nga ginagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Sa 47 kahapon ginasunod naton ang palayag ni Senador Sherwin Gatchalian posible mangin magakapot sa komitiba sang Ways and Means. Ano siling niya? Siling niya wala sang pamuwis nga bag-o sa bag-o nga administrasyon. Sa napilian nga presidente nga si Bongbong Marcos ang himuon lang husto nga pagsukot sa ginabayad nga buwis nga man. Suno kay Gatchalian, madamo siya sang reklamo nga nabaton small, medium, micro enterprises nga grupo nga nabudlayan sila sa pagsettle sa pagbayad sang taxes kay may mga nagamaniobra. Tisiling ni Gatchalian baw kaluluoy ni ang aton mga taxpayer kay ginakurapa sang iban nga ahensya sang gobyerno. Pero dasig man siya. Sila nga po ni Gatchalian, niya klaruhon ko lang nga ang tanan nga empleyado sang Bureau of Internal Revenue kag Bureau of Customs wala tanan naga-engage sa korupsyon, hindi tanan korap. Ang buot sa silingon may aragid nga korap, hindi husto nga pagsutanay. Mapati kamo kag sa hindi. Kung may balaran abe ang isa kadako nga negosyante nagapanagiyas ang duta, balaran niya abi mga 10 milyones o kung 10 milyones ay taxes ang nagakatabo. May ara nagamaniobra empleyado mismo sang BIR, accountant, abogado nga naganigosyar. Nya gusto mo ang 10 milyones, himuon talang 5? Basta may ara lang ko da. May isa ko ka milyon, okay na. Pero maganubo kabayad sa 5 milyones, ti kung ikaw may 10 mo niya 5, hindi ka magsugot, amoy na ang pangawat sa gobyerno. Mismo ang pila ka empleyado, klaruhon ko lang, katulad kay Gatchalian, hindi tanan nga empleyado, korap. Pero nagakatabo ini sa madugay na nga panahon. Grabe yan mo. Balaran mo dako, ginanigosyar. May mga ara sila yung mga empleyado nga accountant, tumao nila na. Nya imuon ta niyo, 20 mo, imuon ta 10, imuon ta 7. Basta, patong ka lang, 1 ka milyon sa nagamaniobra. Hamak mong kawaton mo sa gobyerno, ang 5, 10 milyones, may lakon amula na. Kadlagko sa balaran sa buwis. Amo ina kon nga perte ang korupsyon sa gobyerno. Kung ang tanan gasulod lang, hindi mamigado ang pungsod Pilipinas. Galing kay madamo nga empleyado nga perte ka korap. Mga opisyal pa ng kalabanan. Sa nasiling na, wala naton umid ang maayo nga empleyado. Kay kung maayo ka nga empleyado sang Bureau of Customs kag Bureau of Internal Revenue, wala makasang ikalain buot kay maayo kaya mo nga klase empleyado. Amo ni ang siling ni Senador Sherwin Gatchalian, iyan iya. Nga kung maayong suktanay,
Bisan wala na sang ipatong nga bag-o nga buwis, maka-income dako ang pungsod Pilipinas kay gakadto sa kaban, hindi sa bulsa sa mga takaban. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 51. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. nga Kaya tumakandi nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic dito or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundo nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. That time, Lasay 57, ang bag-o nga alkalde sa Bacolod, Albi Benitez, magapungko na sa Hunyo 30. Bag-o nga alkalde, ano ang mga posible nga atubangon sang bag-o nga administrasyon nga dapat tagaan gid lubos nga igtalupangod diri sa siyudad sa Bacolod? Number 1, basura. Number 2, trapiko. Number 3, merkado. Number 4, illegal nga duga. Number 5, kriminalidad. Amo ini ang pipila lang sa mga problema nga mahimo atubangon sang bag-o nga administrasyon. Depende kon sino ang magakapot sang tagsa ka komitiba. Man tungaon la ining komitiba sa sanggunian panglunsod. Kinanglan ang tagsa-tagsa ka mga konsyal nga may komitiba desidido magtrabaho. Kinanglan mapisan ka, kinanglan tunan mo mayo kung paano malubad kung hindi giman matagaan lubos nga igtulpangod ang trapiko, mapahagan-hagan lang. Kung hindi giman adlaw-adlaw mahakot ang basura, pero kinahanglan suluskidyol man nga hindi manimaho ang syudad sa Bacolod. Paano naton maatipanan ang merkado nga sa karon ginakaayo pa? Paano naton tapdaon kag mapaganagan kung hindi giman lubos matapna ang illegal nga droga? Amo ni siya kag ang kriminalidad diri sa siyudad sa Bacolod. Pipila lang ini kadalagko nga mga isyo nga mahimo batunon man kag hindi obligado gid ang bag-o nga administrasyon sa pagpatigayon sa pagtapda mapahagan-hagan sini mga problema nga alatubangon sang bag-o nga administrasyon. Good luck sa mga miyembro sang sanggunian panglunsod kung sa diin nga komitiba sila matupa. Kabay pa nga tungda nila ang tagsa nila ka mga obligasyon. Kay kung ginatrabaho lang, kung hindi giman lubos nga matapna gapati kuya mapahagan-hagan. Action Radio Philippine Standard Time, La City. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension.
Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. kaya Kaya tumakan din nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit. Balita Morning Edition upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Life